Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 29 na bulan sa Disyembre, tuig 2020. Ba, 3 ka adlaw na lang ang nabilin. I-welcome na naton ang tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arangkadahon para karon nga adlaw. Ba di buinas no? Ang syudad sa Bacolod na lakip ini siya kag probinsya sa Negros Occidental nga sa gihapon ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Kay ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang General Community Quarantine padayon sa NCR kag siyam ka mga lugar sa pungsod Tubtob Enero 31, 2021. Amo ini ang ginpalayag sa public address ng Presidente. Nadala pa ganing Iloilo ho? Ang Isabela, Batangas, Santiago City, Iloilo, Tacloban, Lanao de Sur, Davao City, kag Davao del Norte. Sambot silingon, di buinas kita nga pagbukas ang tuig 2021, ara gihapon kita papaidalom sa Modified General Community Quarantine. Pero hindi magsalig, sigihon naton ang aton sinipagtuman sa mga health protocol, face mask, face shield, social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Diri kita ho, makailintriga nga balita ini. Ang Presidential Security Group, una nga ginhatagan baksin. Kuno para maproteksyonan ang seguridad sa presidente. Pero ang Philippine Food and Drug Administration, nabalaka, kaganya nga ang aprobado ang potential COVID vaccine. Bisan ang Army
si Philippine Army Chief Lieutenant General Carlito Sobriana, siling niya, pila ka unit sang army niya ang napabakunahan man. Gilakipan sa opisyal kag non-commissioned officers. Ari pagid. Sabat dayon ang Malacanang, siling sa Malacanang ti. Nya wala ginadumili sa layi sa Pilipinas ang pagbakuna batok sa COVID-19. Reaksyon sa Malacanang matapos ginako ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga nahataga na sa bakuna batok sa COVID-19 ang pila ka kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte kag Presidential Security Group. Daw hindi ko kaintindi, abi ko na negosyar pa lang ini. Ang Food and Drug Administration masulat gani sa Armadang Kusog sang Pilipinas agud mangayo sang impormasyon. Kung nga napabakunahan na ini sila, gusto nila nga may balaan kung sino ang nagbakuna, kag kung kilala nila, kag kung di naghalalin. Ining mga material nga ni, kay si Presidente Rodrigo Duterte, nagsiling nga pila ka mga soldado, gin-confirm niya nga napabakunahan na. Tiyang question na mo ni, hindi blang nga ginanigosyar pa lang ni? Kung diin kita makuha asang baksin? Daw hindi maintindihan. Ganigosyar pa lang kita, gasiling pa lang ang gobyerno, nga manugbakal pa lang kita, sang bakuna, gulpilayagin palayag nga ang pila ka unit sang army kag ang PSG napabakunahan na. Anong natabo? Daw hindi ko kaintindi, abi patagi ang pumuluyo, nga ang pinantuslukan na ini sila, nga samtang naga-report pa lang kita, nga ginanigosyar kung pila ka doses ang ibaklon sang pungsod Pilipinas, pitik sintas ang iba niya na tuslukan na, akalain, daw di ko kaintindihaw, daw kabudla intindihon, abi patagi kami, nakabakal na kamuya una, nga daw wala kabalo iya ang pumuluyo sang pungsod Pilipinas, abi ko, ko ganigosyar pa kita, ang iban gali iya, natuslukan na, napabakunahan na, ay daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo. Sa Facebook niya, dula ka mo sa kanginan sa radyo aw. May gin kulo kaayo lang kadali. May gin adjust lang ang transmitter. Mabalik kami siya hindi madugay. Inaulo adjust lang para nga mas matahom pagid ang signal para sa aton mga tagpalamati. Anano pagid ang pila ka mga isyo, ba mga 30 gyapon ka mga OFW ang ginasugat sa airport kada adlaw. Kundi nagpangabay ito, nga kuntani pwede moratoryo manay, pitsa 25, pitsa 31, kag iban pa, galing wala maaprubahan sang National IETF ang moratorium nga ginpangabay sang syudad. Di siling ni Councilor Israel Salanga, Committee Chairman sang Action Team on Returning OFW o kon ATRO, padayon ang pag-abot sa mga OFW. Di padayon man ang ila obligasyon, padayon man ang ila sini nga trabaho. Amo gani siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, dapat ugot gid ang pagmonitor sa mga OFW nga nagapalauli sa syudad bilang nagapanguna nga proteksyon sa ginakabalakan basi maglala ang problema sang pandemya sa palaaboton. Kay sige abot mo sa mga OFW. Di wala man unta trabaho sang pila naton ka mga utod, labi gid ang na-assign dira sa pagpanugat sa mga OFW sa airport kada adlaw. Ni natural lang inayagay, mapinalumba pa uli gid ang pila naton ka mga utod bilang man pag-upod sa ila pamilya sining pitsa 31. Mabudlay man nga untatan mong trabaho mo. Magpalauli sino masugat na karon sa airport. Emo na silang ni Councilor Israel Salanga, padayon ang pagsugat sa airport na mga 30 gyapon ka mga OFW basi gadugang pa samtang kapasulod na kita sa bag-ong tuig. Ang delikado lang sini, kinanglan istriktohon naton kay mati kabudlay ang kabalaka sang panibagong kakaso sang COVID strain o kon variant nga una na diskubrihan sa bahin sang United Kingdom.
dapat extra nga pagalong siguruhon ang tanan nga nagasululod dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.